ang gina-expect nga impact sa gindoso ng border controls ordinance nga ma-reduce ang volume sa illegal nga droga nga nagasulod diri sa probinsya sa Iloilo. Kay ang rason nga gindoso ginato nilang ordinansa nga na tungod nga base sa report sa PDEA kay PNP during the last quarter meeting sa Provincial Anti-Drug Abuse Council nga tuman kadako no ang volume sa illegal nga droga nga na-confiscate diri sa probinsya sa Iloilo. That was for the year 2023 as compared with the year 2022. Tungod dako katama no significantly nag-increase ang volume sa droga nga confiscated diri sa probinsya sa Iloilo. Ina nagapakita lang nga dako man ang volume sa illegal nga droga nga nagasulod diri sa probinsya sa Iloilo sa 2023. That's why desisyonan ko nga mag-crop na maghimo sa border control ordinance agud ma-prevent o kung significantly reduce ang illegal nga droga nga nagasulod diri sa probinsya sa Iloilo. So far after sa napasiling ordinance, may mga coordination nga ginapatigayon ang aton ng mga law enforcement agencies or LGU sa imo regarding sa kung paano effectively ma-enforce ang para maintindihan nila kung anong kaundan sa imo ginduso ang ordinansa. Actually naintindihan na nila kiti kami man nabulig man sila refine sa ordinansa during the committee hearing no. In fact ang PNP was represented by no less than the provincial police director nga si Colonel Palomo, and he was instrumental sa pag-refine sa ordinansa. Knowledgeable gid siya sa ordinansa. Ang representative sa Banwas ng Dumangas na nag-attend man sa hearing, suno siya, they were waiting for the approval of the ordinance kaya ang ilang ordinance sa Banwas ng Dumangas i-align man nila sa provincial border control ordinance. Ang gina-expect mo nga mangin impact sa isang ordinansa is mapahagan-hagan kung hindi man totally gid nga malubos nga matap na ang pagdata o pagsulod sa illegal nga droga kag iban pa nga makontrabando diri sa probinsya. Amugin ang aton nga objective nga significantly ma-reduce gid ang illegal nga droga nga nagasulod diri sa probinsya sa Iloilo. May baluan ta na pag patak meeting naman kung diin makumpare ta ang data sa previous year nga volume confiscated with the volume confiscated sa sining tuig.